Sa dugang nga balita, pagpanglabo kag pagpangluthang nagluntad sa isa ka suba sa Kalinog, Iloilo sa Biyernes Santo. 3 ka tawo na samaran. Sa Lambunaw naman, lalaki patay matapos ginpulian labo sa magutod. Si Julius Villacaol nakatutok. Natublag ang pagpaliwaliwas ang pila ka pumuluyo matapos magluntad ang ginamo sa tunga sa duha ka grupo sa Malagumpit River sa barangay Cahigon, Kalinog, Iloilo sa Biyernes Santo sang hapon. Sino baganay, asa naglapot sa lapanay kag pagka-tiro sa duwa biktima. Ang mga involbado ang lonsay man pumuluyo sa barangay Cahigon. Daan nga hiligutanon ang ginatudlo kabangdanan nga naglala bangod lonsay na kainom ang mga ini. Ginapahayag ginlabo ni alias Jose, 56 anyos, ang 62 anyos nga si alias Roque, nga naigo malapit sa Yababa. Bangod sini, ginapasuni nagbalos ang CAFGO member nga assigned sa mga barangay nga ginkilala kay alias Anggay, yara sa legal nga pangidaron nga upod ni Roque. Gintiro sini si Jose, naigo man ang barangay kagawan nga si alias JP, 33 anyos nga base sa impormasyon, nagtuyo lang magtambag. Lunsay ang mga ini napilasan sa tiyan. Nagpalagyo pa si Anggay, apang sang Biyernes na tungang gabi, ina nagsungka. Pero hindi naman ako sa pamilya nga tapos nga nagapangita. Insurance bila din sa atong ilang ay mata. Sa panang 45 pangit kung tiro. Ginapahayag nga loose firearm ang pusil ni Anggay. Ang nagkalasamaran ang yara na sa maayo nga kahimtangan suno sa kapulisan. Ang mga responsable sa ginamo ang nagapangatubang sang reklamo nga frustrated homicide. Patay matapos ginpulihan labo ang 40 anyos nga si alias Neto sa barangay Hayubo, Lambunaw sang Sabado sang gabi. Base sa investigasyon sang Lambunaw Police, upod nga naginom ang biktima kag ang mag-utod nga suspect nga sanday alias Erwin kag alias Henan. Lunsay ang mga inipumuluyo sa barangay Tigbayog sa Kalinog. Samtang pauli na, nagbaysay kuno sanday Neto kag Erwin nga nagtulod sa suspect nga labo nini. Pagkakita ni Henan, nagbulig man ini labo at large naman ang mga suspect nga dala ang ilang mga binangon sa ilang pagpalagyo. Ginahulat pa sa kapulisan ang desisyon sa himata sa mga biktima kaangod sa krimen. Nairita yung si si Erwin, tinaga niya talaga ng tinaga sa ulo at sa left shoulder si Neto. Julius Villacaol, 1 Western Visayas.